Base sa report ng Department of Health kahapon, may 25 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Bacolod City. Ini ang ginkakibot sang Bacolod Emergency Operations Center bangod ining nauna nga tion nga liwat nga nagdamo ang mga kaso sa syudad bangod humalin sang Pebrero, naga-average lang sa tagduha ka new cases ang Bacolod. Sa 25 ka mga nagpositibo, 7 ang authorized persons outside residence o kun apor, isa ang locally stranded individual, 14 ang close contacts, isa ang nagabusong, kag duha ang symptomatic nga yara sa ospital. May isa man ka 40 anyos nga housewife gikan sa Barangay Singkang Airport nga napatay bangod sang virus. Ang iya bana, isa ka vendor, kag duha niya ka mga kabataan na nagaobra sa call center. Suno kay Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC, kalabanan sa mga nagpositibo ang may travel history gikan sa iban nga lugar sa pungsod. May isa tidala ka case nga he went to Boracay for travel and meet with friends from Manila. So chances is social mixing. Okay? Tapos may isa tidala nga case nga they were supposed to attend a burial and they came from Manila and they were subjected to RT-PCR upon arrival. Kay apor ang ilang in-applyan, so they were tested positive. Actually, 7 na sila, 3 out of 7. Tapos, ang iba naman nila, work-related. So, RT-PCR naton, and it turned out positive sila. May mga construction sila diri sa, sa syudad sa Bacolod. Nagapadayon ang contact tracing kag swabbing sang Bacolod EOC sa mga close contacts sang mga nagpositibo. Ginpalapad man sang EOC ang ginahimo nga contact tracing samtang ila ginahibalo kung ano nga variant sang COVID-19 ang nag-infect sa mga pasyente. Base sa DOH, ang UK, South African kag Brazilian variant ang mas madasig nga makapanglaton sa iban nga tawo. We recommended nga to subject some of these positive cases ang ilang specimen ipadala sa Philippine Genome Center for possible genome sequencing. However, ang protocol sa Philippine Genome Center is very clear and explicit. Ang ilang protocol, Sir Mark, kinalan may travel history ka outside of the Philippines and primary source kagidya sang contact, hindi ka pwede nga secondary. That's why hindi na mo mapadala as much as we wanted to determine kasi mga new variant. Liwat nga nagapahanumdum ang Bacolod EOC sa publiko nga hindi pa dapat magkumpiyansa bisan nagasugod na sa pagbakuna ang gobyerno sa mga health workers. Inibangod yara sa gihapon ang COVID-19 sa palibot kag may madamo na nga variant. Ginahaylo ang pumuluyo nga estrikto nga magsuksok sang face mask, face shield kag magsunod sa physical distancing kun yara sa gwa sang panimalay. Martigo para sa Digicast Negros.